sa 96% ang employment rate kung may mga trabaho diri sa Western Visayas as of April 2024. Sandig sa datos ng Philippine Statistics Authority o kon PSA Region 6, mas mataas ini sang 0.3% kung ipaanggid sa April 2023 employment rate nga yara sa 95.7%. Dugang pa, mas manubo naman ini sang 0.5% kung ipaanggid sang Enero tuig 2024 nga yara sa 96.5% ang employment rate. Samtang yara sa 4% sa mga nag-edad 15 anyos pasaka ang unemployed o kung wala sang trabaho, kag 12.8% naman ang underemployed. Nahibaluan nga sa pag-umwad sang tiyempo, nagsanyog man ang ekonomiya kag pala ka mga industriya, ilabi na business processes outsourcing. Report nagikan sa PSA Region 6 ini si K5, Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.